Gani nagpauli siya. Sang malayo pa siya, nakita siya sang iya amay. Naluoy gid ang amay si anak. Gani nagdalagan siya pagkadto siyang anak. Kagigakos niya, kaginhalukan. Dayon naghambal ang iya anak sa iya. Tay, nakasala ako sa Dios kag sa imo. Hindi na ako takos nga tawgon nga imo anak. Kabigan na lang ako nga isa sang imo mga trabahador. Gintawag sang amay ang iya mga sulugoon kag nagsiling. Dali! Kuha kamo sang pinakamatahom nga bayo kag ipabayo sa iya. Suksuki man ninyo siya sang singsing kag sandalyas. Dayon kuha ninyo ang ginpatambok nga turiti nga baka kag ihawa. Magapunsyon kita. Tungod kay ining akon anak, naging kabig ko nga patay na karon na buhi. Nadula siya pero karon nakita. Gani nagsulod sila sa pagkinasadya.